Matorex. Oke. Ready na kita? Ay, waay, hindi pa sila ready. Okay, kumagambala ko sa inyo nga. Ready na bala ka mo? Kung ready na, may sabak ninyo sangon. Aha, aha. Kumagambala ko sa inyo nga. Aha, aha. Sabak ninyo is ready na, ready na. Okay? Wait. Ready na, ready na? Aha, aha. Ready na, ready na. Mahinay ang sabak ninyo. Luwa. Ready na, ready na? Aha, aha. Okay. So our first topic is all about my images of God. So ang akon mga paglaragway sa Dios. Dira sa likod, kita ninyo ang monitor. Dira sa likod, kita, klaro? Okay. So kaina no, nag-obra ka mo sa inyong mga sa inyong paglaragway sa atong Ginoo. Okay? So, halin sa inyong preschool, sa elementary, high school, college, and at the present time. Okay? So, madamo sa inyo naglaragway ang Diyos, Savior. Madamo mo sa inyo nag-share na ang Diyos, kasanag, kapawa. Madamo man siya nag-share sa inyo na ang Diyos, inyong abiyan. Okay? So, ano mangit bala ang husto ng paglaragway naton sa Ginoo? Tanan kita may tagsa-tagsa nga paglaragway sa aton Dios. Sang bata kita, di bala, mostly natin makita sa mga, ang imahe sang Dios sa mga comics, sa mga libro, nga ang Dios, pigulang, bunguton, okay? And at the same time, makita natin nga ang Diyos nga sa simbahan may tao nga nalansang sa kahoy. Hasta nga nagdako kita, naging high school na kita para sa aton ang Diyos naging kahoy. Kung sa diin, ini siya nagahatag sa hangin agot kita makaginawa. Bungon silingon nga kita kinaglan natin ang Ginoo agod nga kita mabuhi. Hasta nga nagdako kita nga nagmalam nga pakilala nato sa Dios naging bato siya aton sa landigan nga siya mabakod. Okay? So amo nang mga paglaragway naton halin sa bata pa kita hasta subong. Okay? So pinakatigulang age mga grade, second year, third year, fourth year, college. Okay. So at least mga 20s, 22. Okay? So may araw kita duwa nga bagay nga maka-impluwensya sa aton sa paglaragway naton sa Ginoo. Okay? Una, okay? Una nga paglaragway amo ang ginasiling sa iban. Okay? May duwag kita nga bagay nga maka-impluwensya sa aton sa paglaragway sa Dios. Una, ang ginasiling sa iban. Sa inyong sharing ina, ang inyong mga sources, si nanay, si padre, si lolo, si ante, mga teachers, classmates, di bala? Amo inyong mga sources. Pero sa bata pa kita, mostly nagahatag sa palaragway, paglaragway sa aton, sa imahe sa Dios, amo ang aton ginikanan. Sa langit ang una nagatudlo sa aton. Hasta nga ginatudloan na kita kung paano magpangamuyo. Hasta nagdako na kita, ginatudloan na kita sa aton mga katekista sa eskwelahan. Mambal ang katekista, simple nga, for example, simple nga pagpangamuyo, okay? Sign of the cross. Sang bata kita, tudloan kita, diin ang inyong agta. Tudlo ninyo. Diin ang imong pusod. Tudlo ninyo. Kaya katudlo ni kapalo ko inyong pusod, hinatudlo ninyo. Di ba lang? Hinatudlo sa katekista, kunin nanay nyo. Diin ang walang abaga. Ang toong abaga. Okay.
Basta nabalaan mo na, kung diin ang parte sa imolawas, mamba si nanay mo, o si mamo, o kung ang katikista, mga muyo kita ha, mga baga na ko, in the name of the Father, tulog ninyo ang inyong agtang. Okay, in the name of the Father, tulog ang agtang, and of the Son, ang atong puso, din puso ninyo, and of the Holy Spirit, ang wala. Kaya ang ato nga, oo, asta makabalo na ang bata kung paano na mag-sign of the cross. So mostly, sa gamagita, ang ginikanagin natin, anaga, tudlog sa aton. Asta magdako na kita, ara na ang aton mga katekista, kaya ang aton nga mga maestra. Okay? Sunod, kapag naragway, ang aton personal nga experiences. Tanan kita, may mga personal experiences. Di ba lang? Especially ang mga college, high school. Okay? Personal experiences naton. So, ini, para sa aton, sa experience naton na mambal na kita nga, ang Diyos, isa kamatuod naton yung abiyan. Di ba lang? Sino gamba sina? Sino ka sila? Ang Diyos, na ako na experience na kasi God, best friend niya. Bayaw kamot. Isa lang? Nuyuya? Okay. Sino gahambal nga ang Diyos manluluwas niya? Okay. Mostly, lamo na. Gahambal sinyo si Lord manluluwas. And then, sino gahambal nga ang Diyos nagtubos sa aton mga makasalanan? Sino? Okay. So, tanang kita nagasining kag-ina na experience naton, mabatsagan na naton. Amen? Amen. Busog? Busog. Ha? Busog. Okay. Busog, at least busog kita sa knowledge. Sunod. Ang ina ng mga experiences naton, pwede maging positive, okay? Ang atong paglaragway sa Diyos, sang bata kita. Okay? Kay tungod nga para sa atong kung bata kita, kung binatudlo kita sa maayong nga pagnaragway sa Diyos, manami ang atong imagination, manami ang atong nga pag-picture out sa Ginoo. Okay? Pero, kung kay isa man, may ara kita ninatawag nga mga distorted images. Ano ang mga distorted images? Ini, mas manami pag ini, balaan nato, kamo, may mga hinablos na. Sino may mga hinablos na dali? O kung may auto nga gamay pa. Okay? It is very important para sa aton kung ano ini, mga distorted images nga ni. Okay? Okay. Ini mga distorted images, maging negatibo ini nga mga experience sa naton sa atong kabuhi. Ini kung ano ang natudlo sa aton nga mga ginikanan sa aton mga teachers, and at the same time pwede man ini nga natudlo sa katekista. For example, sa mga distorted images. Okay. Sa childhood experiences naton, basahan. Hindi. Okay. Kung ang isa ka bata, pasaway, ano mostly ginahambal nila? Okay, mambal ang mga magurang naton, si tita, si lolo, si lola, si nanay, si tatay, nga ang Diyos, o kung mambal siya, ala, sige, kada, sali, kada, pasaway, mga kigit, o kung silutan kagit ni Lord, sige, pasaway kada. Siyempre, ikaw nga bata, mapimulong ka, kay kumod hindi ka gusto nga, mabatian nga, silutan ka, may punishment. Okay? So, dapat hindi na amo ang paglaragway naton sa Diyos. Nga ang Diyos naton, basi masunod sa ating paminsaro, nga ang Diyos, instrikto, nga ang Diyos, mapintas, nga ang Diyos, nagahatag sang silot. So, dapat hindi na imahay hindi natong ginpagtudlok kung ihambal sa atong mga kabataan. Amen? Sunod, nga childhood experiences,
kung kita nga mga o ka mga kabataan nagpasaway kasi li ang ginikanan naton nga hala nakasala ka kay God nga hurt mo si Jesus. Sino lang experience nila? Sino ginabala nga mo lang mga klase nga ambalaan sa bata para kung sa pasaway o kung maghihingi mo siya nga sala? Nasakitan na ang Ginoo. Sino lang experience nila? Wala, get? Okay, ato may naging naman nagbayang. So, sa amo na kabagay, makitaan naton nga ang Diyos nasakitan kag nagpasaway ka. So, hindi manami nga imahe para sa Ginoo, para sa mga kabataan. Okay? Sunod, ang ginasiling nila nga gina-report ang maayong mga kinbuhat kag ang hindi manami nga buhat. Do pareho lang ang daw gina-compare mo siya sa isa ka pulis. Okay, mambal ang masila hala, sige ka dapat pasaway. Ginabalaan ni Lord ang imo ginaobra. Okay, so siyempre ikaw, madungan ka, nga doon pareho sa pulis, nga takpon ka, nga ikaw tagaan isang sala. Okay? Sunod mga channel experiences naton, kung ang atong ginikanan wala pagsapat o kung malayo sila sa aton, kag emotionally at available. Mostly amo ini nagkakatabo eh. So, it is very important yun sa mga ginikanan kada bisan malayo kita, at least makakommunicate kita sa mga kabataan. Kay tungod para sa ila, ang ilang ginikanan presentasyon sa ila sa aton Dios. Kay tungod sila ang nagatudlo kung ano ang maayo. Okay? Madamo kita nga pagnaragway sa Dios, pero dapat kita mag-andam sa paglaragway sa iya. Okay? Nga dapat hindi ini mag-contradict. Bala ninyo kung ang boss isang contradict? Hindi siya mag-contra sa ginatudlo sa aton simbahan. Nga ang aton Dios labing gamhanan, kamatuoran kag ang aton Dios gugma. Okay? Tandaan nato na ang dapat ang paglalakway nato sa Ginoo hindi siya mag-contradict sa ginatudlo sa aton sang simbahan. Okay? Uluna, ang Dios gamhanan. Okay? Madamo kita mabasa sa Biblia more than 200 verses ng gasiling nga ang Dios gamhanan sa tanan. Okay? So hindi siya matatakan nga maluya. Okay? Hindi siya matatakan nga wala siya it mahimo kay tungod ang Dios wala it imposible sa iya. Gani ang Dios gamhanan sa tanan. Sunod, ang Dios kama tuuran. Okay? So, ginasinigan sa Juan 14:6, ako amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kundi paagi sa ako. Okay? So, amo na ang ginasinig ang Dios naton kamatuuran, wala it kaputigan sa iya. Okay? Sunod, ang Dios gugma. Okay? Nasiling sa unang 1:4, but anyone who does not love does not know God, for God is love. Ang Dios gugma. Gani, kung kita kabalo kita maghigugma, bungod silingon ang Dios yara sa aton. Okay?
And at the same time, ang ini nga characteristic sang Dios nga ang siyang gugma, amo ini ang iyang inner attitude sang Dios, okay? Amo ina ang ginhalinan sang tanang tanan kung nga yari kita diri subong kay tungod sang iya gugma. Okay. So may ara kita limang arson kung nga ang Dios mapinalanggaon naton nga amay. Una, ang Dios aton tagtuga. He is our creator. Okay? So in Genesis 1 verse 26 ginasiling dayon nagsiling ang Dios. Mahimo kita sang tawo nga kaangit sa aton. Ginhimo kita sang Dios kaangay niya. Bungo siningon, kung ano man ang imong itsura subong, be faithful kay tungod ikaw laragway ka sang Ginoo. Okay? Kay tungod sa iya nga gugma sa imo. So, be confident kung ano ang mayara ka. Hindi ka makayuhuya kay tungod ginhimo ka sang Dios kung ano ang iya nga laragway. Sa Ephesians chapter 2 verse 10 ginasiling ginhimo kita sang Dios kag sa aton pag-iusa kay Kristo Jesus kinatagan niya kita sing bag-o nga kabuhi. Agod maghimo kita sing maayong nga mga buhat nga iya nga daan ginaman nga aton pagahimuon. So gintugag kita sang Ginoo kung ano kita subong. Ikaduwa, ang Dios manog atipan, okay? Manog atipan, ginaatipan kita sang Dios, wala siya naga pabaya sa aton. He is our provider. Okay? So, kung ano ang kinanglanaw naton, ginahatag niya. Okay? For example, sa isa ka sa eskwelahan, okay? Balaan ni nanay niyo o ko ni tatay mo na kinanglan mo sang uniform, kinanglan mo sang balon, allowance, kinanglan mo ang bag, mga school supplies, ang pamangkot nga nagapangayo kapagit sa iya. Okay, nga nagapangayo kapagit sa iya. Diba lagi ba ni nanay o tatay mo kinanglanon mo, pero nga agang try kapakita sa iya. Kay tungod, agkod to mabalaan na kung anong pagit ang kinahanglan mo. That's why kita kinahanglan naton magpangamuyog sa Ginoo, agkod to mahatag na sa aton kung anong pagit ang kinahanglan naton. Ang mga basic na kinahanglan naton, hangin, ipangayop naton sa Dios, wala naton ipangayop, pero ginhatag niya, kay tungod balaan niya na kinahanglan naton. Ang adlaw, ginhatag niya sa aton kay tungod kinanglanon naton. Okay? Mga abyan naton, gintagaan kita sa abyan kay tungod kinanglanon naton. Pero nga nagkapangamuyo pagit kita sa iya. Kay tungod agkutong mabalaan niya kung ano ang kinanglanon naton subong. Okay? So that's why it is very important nga magpangamuyo kita sa iya. Sino dili ang nagapangamuyo per me? Pag buklat na sa mata niya, nag-pray dayon, nagpangamuyo? Sino? Pag bugtaw na, nagpangamuyo dayon? Wala? Sunod kong kapamangkot, sino si inyo pag bugtaw na, nag-uyak dayon cellphone? O, de? So, mabalaan gid sa inyo nga wala among permi naga pangamoy. So, after this recollection, let's start our day with a prayer and end it in a prayer. Okay? Amen? Amen. Okay.
Sunod. Ang Diyos aton tagtubos manluluwas. Okay? So, isa sa pinakaugis nga versikulo ngaya sa Biblia amo ang John 3:16. Okay? Sino nakabalo sa John 3:16? Nga ginasiling niya, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish but have everlasting life." So, ginhatag sang Dios sa aton ang iya anak, agudto kita tubuson sang aton mga kasalanan. Agudto kita tanan maluwas. Okay? Sunod, ang Dios manugtoy-toy ang aton nga guardian. Okay? Manugtoy-toy naton. Ginpadala niya ang iyang balaang espiritu sa pagkayam niya. Ginpadala niya sa aton ang iyang balaang espiritu. Agud to, kita tanan, giyahan niya sa aton paglakaton. Okay? So, kung gusto naton, giyahan kita sa Dios, mangamuyo kita sa balaan sang Dios nga amo ang Espiritu Santo. Once ginapangayon naton ang presensya sang Holy Spirit in every decisions, in every plan sa aton kabuhi, hindi kita magliwas sa aton nga pang lakaton kay tungod siya magiya sa aton. Amen. Okay, ang mga listening sa Acts chapter 2 verse 4, all of them were filled with the Holy Spirit. So tanan kita gin puno sang Dios. Okay? So believe nga sa pagpangamuyo mo, sa pagagda mo sa balaan sang Espiritu Santo, siya magagiya gid sa imo. Okay? Sunod nga rason. Kung nga ang Dios na pinalanggaon naton amay, na ang Dios aton identity kag destiny. Okay? Kay tungod kita gitawag niya, kita nga iya mga anak. Mga manunubli sa iya nga ginharian. Okay? So in John chapter 13 verse 13 gitawag niya kita nga mga anak. Kita tanan anak sa Dios. So therefore, kung may manggad siya, ipamanagid sa imo. Sino manggaranon din nga inoy ko gamay? Sino manggaranon din? Di ba lang mostly, basta manggaranon ka, may aragid nga, sublion nga manggad halin sa iya. Ang Dios nato, namumana. Tungos sa kabuganaan niya, banalong kabuganaan, ang iyang wealth, okay, ang wealth, manggad, okay, ang pagkamanggaraanon niya, okay, ihatag niya gin sa aton kag ang ina nga manggad aton gin mabaton. Sunod, ang aton paglalagway sa Dios naghatag impluwensya kung paano pagtan-aw naton sa aton kaugalingon kag sa aton kalibutan. So buong silingon, ang paglaragway natin sa Dios nag-influensya man sa aton o galingon, sa aton self, kag sa aton environment. Okay? Mahamba kita na kung kinatuduan kita na ang Dios is naghahatag sang silot. Okay? So, masing-in sa aton nga paminsaron nga ang Dios is a punisher God. Okay? So, kung muna, mahadlokan ka. Pero dapat, hindi siya amo ang pagtudlok naton sa atong mga kabataan. And at the same time, ang in a positive side, kung ginagtudlok naton o kung may experience naton nga ang paghigugma sang Dios ara sa aton, kita klase ng tao maging mahigugmaon man. Kung ano ang aton nga na-experience o kung ano ang aton paglaragway nato sa Ginoo, maging amo lang kita.
Okay? Kung kita naging punisher, kung pakilala natin sa Ginoo isa punisher, may possibilities na kita maging judgmental klase nga tao. Pero kung kita ang atong paglaragwa sa Dios, nga siya mahigugmaon klase nga Dios, kita man mahigugmaon man nga klase nga tao. Okay? Amen? Tuyo? Oo, eh, wag mo kasabat mo. Okay. Harap pa kita? Yes! Ready na sa next nga slide? Oo! Oh, nalimpat na sila. Ready na? Oo! Ay, nay, nahugat bati. Hanggang pa rin mo umulit ko. Ready na? Oo! Ah, inagriya po. May nagahuntik sa akong talinga. Ready na? Oo! Aha! Okay. Masami makunol o kung ini nga magpaglagway ng mga negatibo is ang nag-stack sa aton nga paminsaron. Okay? Kung ini nga mga pamaagi kung isang bata pa kita, okay? May isa kong example, no? Base sa experience man nato sa mga kabataan, isang bata pa kita, ay ako lang galit, bata pa galit mo, no? So, kung ano ang mga experiences ninyo subong, sigurado, madalagin ninyo na hasta magtigulang ka mo. Example, sa ang akong parents sa ito, permi na sila, nag-conduct sa prayer meeting sa balay. Nag-pamalay-malay na sila sa Couples for Christ. Okay? So, nag-prayer meeting na sila. Okay? Isa nga hindi ko rin malimutan, basta may prayer meeting sila, ang among na obra, nagatambay na kami sa sagwa sang balay. Kaya ang among ginahulat, amo ang pamahaw. Eh? Bisa subong gani, nga pinanaang tuwing, mga masili na tuturo, mga 5 years old pa lang ako to, 6 years old, pero as na subong, dumdumat ko pa. Okay? Nga, dahil nanay, dahil tatay, mga kopo nila sa Couples for Christ, nila sa muna, madumdumat ko pa. So in that way, kung ano ang mga ginabuha sa atong ginikanan, kung ano ang ginatudlo sa ginikanan sa aton, amo man na ang atong pagkadalhon. Kung negative ang ginatudlo sa mga ginikanan, negative man ang makuha sa bata. Okay? So gani, nibaluan naton nga kamo may mga hinabnos pa sa mga titas ng titos natong dira sa likod, may makaapuhan kita. So, dapat itudlo naton sa ila kung ano ang positive o kung ano ang kinaugali sa isa ka Diyos. Okay? Sa ito nga, sa taupuna, sa so ups and downs ng pangabuhi, ang madalong na pagpamalandong nagapahayag sa aton nga ang Dios nagaulikid kag nagahigugmagid sa aton ang ginasilimlan nato nga unconditional love. Okay, wala it condition ang Dios sa aton, basta iya maghigugma siya sa aton. Kung bisan ano pa na kadako nga sala ang ginbuhat naton, basta kita magrepent kang magpalapit sa iyan, pagkadulaon na to ang atong mga kasalanan. Magabalis kita nga dulaon, irisod lang ito, hindi na ito makitaan kung ano atong ginbuhat nato basta kita nagbalik sa iyan, nag-repent. So ano nga sakramento sa atong simbahan kung kita nag-repent? Sacrament of? Ano nga sakramento? Sakramento sa? Confessar. Sacrament of confession. Okay? Sunod, sangtang nagatubo kag naghangtong sa atong pagtuo, dapat magtubo man ang atong personal nga kautanan sa Dios. Okay? Halin sa bata, astang nagadako kita, dapat nag-expand, nag-develop ang aton nga
relationship naton sa Dios. Ini nagkakahulugan sa kahiluwayan, sa pagpabutyag sa ato mga kinakabalakan. Okay? Wala na kitagang panungdog kung ano ang matabok buka ang saruan. Okay? Kumbaga, feel free kita, wala kita nagkakabalakan na kung anong matabok kung nagkatubo ang aton nga pagtuo sa iya. Especially kung nagatubo man ang aton pagsalig sa iya. So ginadiri naman sa joy sa inyong sharing ina. Sumadamo nagasiling nga sila at nakitaan ina nga kakriste sa Ginoo pagi sa divine mercy. So diri sa imahinan ni sa Diyos no sa kaloon bakit ana nang dira ang lima katinaga nga Jesus I trust in you. So bukos nga pagsalig sa iya. So that's why nga bilang sa deboto sa divine mercy, wala kita nagapalibog kung ano ang matabog sa sunod nga mga inadlaw tungod ina sa aton pagsalig sa iya. Amen. Sunod ini nakapasat nakita kag makapalikon sa aton kang tanan paagi sa pangamuyo, pagbasa sa pulong, pagtambong sa santos nga misa. Gani importante get sa aton, especially sa inyo mga kabataan, kag sa mga mas magagmay pagit. Kay tungod nga ang mga gagmay ng mga kabataan, kung makapangamuyo na sila, ginaghatag it sa Diyos. Nga, kay tungod ang ina nga bata, kung magpangamuyo sila, halin sa ilang nagipusoon. Wala sila nagpaminsar kung ano ang iya matabungwas. Diba ang isa ka karakteristik sa isa ka bata? Malipayon. Wala nagpa-problema. Experience na, di ba lang? Wala siya nagpa-problema kung ano kanun niya. Kay tungod may nag-provide ng pagkaon sa iya. Wala siya problema sa kung ano ang inang pabaklon nga bayo. Kaya tungod balaan niya ang aras nanay kasi tatay niya nga mag-provide sa iya bayo. Kita amuman. Okay? Dapat hindi kita mag-problema man kung ano ang para sa buwas. Kaya tungod ara ang Diyos nga mag-provide sa tanan. So dapat ang ato nga ang karakteristik nato maging pariyo man sa ila nga kung magpangamuyo tagos ilang tagipusoon kag wala sila nagaproblema. Kay para sa ila ang ina pagpangamuyo ihatag gid sa Dios. Dapat kita abuman kung magpangamuyo kita. Pagbasa sa pulong, okay? Kung kita inilang sa pagbasa sa pulong sa Dios o sa pagbasa sa Biblia. So dapat man aton ina tun-an. Hindi lang pagbasa. Kaya dako nga diferensya ang pagbasa kaysa sa pagtuon. Ginbasa mo lang ang pulong pero wala mo gintun-an kung anong buong siningon sina nga verse nga na. Wala mo gintun-an kung ano ang mensahe na para sa imo. Wala mo gintun-an kung ano ang gusto na ipalabot para sa imo. So, hindi na kita magbasa sa pulong sa Diyos kundi dapat mga aton tunan. Pagtambong sa Santos nga Misa, sino diri sa inyo ang nagasimba perme kada Domingo? Baya ko mo. Ala, gamay lang gali. How about others? Balaan ninyo nga ang Misa is the highest form of prayer. Bungo silingon, kung nagasimba kita, tanan kita, ginakaisahan natin nga pagpangamuyo. Kumbaga, full force ang pagpangamuyo. Damo ang nagapangamuyo sa imo mga intensyon. So dapat, hindi kita mag-absent sa pagtambong sa Misa. Kaya ang pag-attend natin sa Misa, hindi lang masilinga, ay, sala ang hindi kasi ba sa adlaw sang Domingo kay tungod isa siya sa commandments, third commandments sang Ginoo, makasala kita. So hindi natin imuon nga bilang isa ka obligasyon kundi
Himuo na ako ina siya, agutto kita magpasalamat sa Ginoo. Agutto kita maghimaya sa iya. Agutto kita magsamba sa iya. Magto kita sa simbahan para sa iya. Hindi sa atong pare, hindi sa atong nubyo, hindi sa atong nubya, hindi sa atong abyan, kundi nagkadto kita sa simbahan, agutto simbahon, himayaon ang atong Diyos. Amen? Sunod, pagtalumpangon sa iyang presensya sa mga tao kag mga hitabo sa ad-adlaw nga pangabuhi. Okay? So, nagtawon man naton nga sa ad-adlaw natong nga kabuhi nga ang presensya na ara sa aton. That's why kaina ginasiling ko nga importante gid nga unahon naton nga mga muyo kita sa iya. Sa pagpangurus naton pa lang, di ba lang, magambalita nga sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa pagpangurus pa lang naton, sa sign of the cross pa lang, ginatawag naton ang Diyos. Di ba lang, ginatawag ko ang Diyos nga may nga pangunahan nga ako nga huna-huna, nga tanan ko mga plano, maging iyang plano, kung ano iyang, di ba nga pangmuhi kita sa Our Father, Your will be done. Di ba lang? Ang imo kububutpon amo amatuman. So dapat kung ano ang ginaplano naton giyahan sang Dios. Sang Anak sa atong tagipusoon nga ang Dios nga si Hesus Kristo maging hari sa atong tagipusoon. Okay? Kag Espiritu Santo nga siya ang tagtagsa naton nga ginabuhat giyahan nga kita. Okay? Amen. Okay? Is it amazing? Is it fascinating? Gani ini nga mga paglaragway nato sa Ginoo dapat gid naton itudlo sa aton mga kinablusan, sa mga kaanakan, kag sa mga gabay pagid, bisan sa inyong mga friends. Dapat itudlo naton amor ang kinaugalin sang Dios, nga ang Dios gamhanan, nga ang Dios kabatuuran, kag ang Dios gugma. Okay? So, we're looking forward sa inyo nga halin sa inyong maging self-duplicate kita. Okay? Kung ano inyong nga nabalaan sa sining recollection, inyong man ina i-share sa iban. Okay? So, madaming salamat and sa tanan ang sa Dios ang tanan nga kadayawan. Thank you very much, Sir Ferdy. So, ayos.